Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Report! Afternoon Edition! Komprehensibo, wala sang may ginapasino. Today is Wednesday, Merkules kita mga kaaksyon, Setyembre 7, 2022. Damo man sa mga signifikante nga mga natabo sa sining nga adlaw. Naton man balikan ang aton nga kasaysayan, pero dapat hindi naton pagkalipatan. Nasumugod mga kaaksyon sa Setyembre 5, tubtub naman sa bulan sang Oktubre. Isa ini ka bulan nga pagselebrar kag pagdumdum sang kontribusyon sa tanan nga mga manunudlo diri man sa pungsod Pilipinas. We have to remember that September 5 until October 5, opisyal mga kaaksyon nga gindeklarar ini nga National Teachers Month. O silingon mga kaaksyon na Department of Education na nag-anunsyo na nga ini nga mga inadlaw sa sulod sa isa ka bulan ang ihatag naton bilang paganduraw kag iselebrar ang dungog kag kontribusyon sang mga manunudlo diri man sa pungsod Pilipinas. Anunsyo na mga kaaksyon sa DepEd na ang tema para sa sining nga tuig nga National Teachers Month amo ang gurong Pilipino dangal ng sambayanang Pilipino. Nagsugod mga kaaksyon ang atong pagselebrar sining National Teachers Month sa tuig 2011. Pinaagi naman sa Proclamation number 242 nga permado ni Anay Presidente kag nagtaliwan na nga si Benigno Aquino III. Sa mga kaaksyon na nagperma ang Proclamation number 242. Kason ko nga tubtob subong nga padayon sa gihapon aton nga ginadumdum kag ginaselebrar ini ginatawag nato naman nga National Teachers Day. Para tanan ini sa mga manunudlo. Pero sa sugod mga kaaksyon nga ginahiwat sini nga 2022 ini National Teachers Day. Nagpadulong sa House of Representatives ang grupo sa mga manunudlo diri man sa pungsod Pilipinas agod nga isinggitan ang mga kinanglanon sa mga manunudlo mga kaaksyon. Kalakip na diri agod ila iduso ining pagpasaka naman sa sweldo ang ginatawag naton nga salary upgrading. Human mga kaaksyon ang safety nga pagbukas sa klase labi na sa pagbalik sa face-to-face classes. Kumodamo nga mga manunudlo diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon ang nagasiling na hindi pag enough ang preparation sa mga teachers kinanglanon pag nila sa nagakaigo nga tion agod nga makapreparar sang husto sa pagbukas sang klase. Galang kay tinibaluan naton nga ginduso gini sa Department of Education kay bangod may panindugan man sila nga gusto nila nga sundon. Suno pagid gani diri ho, dapat makunodoblehon ang pondo para sa padaksang edukasyon o kanang education budget para sa tuig 2023 agod nga matutukan ang sektor sa edukasyon kag maka perform sang maayo ang mga manunudlo. Mahatag man ang kinanglanon labi na sa struktura kag iban pa mga kaaksyon kinibeluan sa nakaligad man nga administrasyon do wala gid man nga nasapakan ang mga teachers ang ginsapakya kag gaan prioridad ang yara katapos ang Armed Forces of the Philippines sa mga kapulisan sa tanan nga law enforcement agencies but in terms of shaping the mind of the Filipino people, the Filipino youth and children. Dayo mo ning isa ka sektor nga wala masyado mga kaaksyon na atagan sa nagakaigo nga aksyon.
Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Akong inyo alagad sa kanginan aksyon Jan Diaz. Mga ka-aksyon, 109 days na lang antes ang adlaw sang Pasko, kag 116 ka adlaw na lang antes ang tuig 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Aksyon John Diaz. Balita na tatas. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Ano bala mga borobalita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga. Diri sa aton palatuntunan action reports afternoon edition. Sa aton nga headline number 1, isa ka amay makaaksyon na nasapuan nga patay sa sulod sang ila puluyan naman sa may banwa sang binalbagan kapon. Ang rason sa diri makaaksyon bangod yung sunod sa investigasyon sang aton man nga mga kapulisan nakit-an na lamang sang iyaman nga mga himata nga nagahamyangon sa sulod sang ila nga balay. Ining isa ka lalaki ang edad sini kung hindi ko magsala legal age naman sa mag-aksyon. Sa report sang binalbagan PNP, 56 anyod sang edad singning lalaki, nagilisang kilala kay Ramonito Francisco, residente ni isang barangay Canmoros sa Banwa naman sang binalbagan. Inisang nasapuan nga patay ti ang hambal diri sang iyang mga resident asang iyay mata nakit-an nila ining si Francisco nagamyangon kag do may mga electric wire bala sa iyang lawas. Yung pagpati diri ka mga kapulisan mahimo biktima o kon na kuryente ining 56 anyos nga lalaki. Isa ini sa panday. Subo man na natabo sining amay. Samtang dito naman sa may Banwa sang Candoni, isa ka babae nga illegal nga nagapataya sang small town lottery ang nadakpan mga kaakson sang mga kapulisan. Tabo diri mga kaakson bagod ni siya ang nadakpan una patigayon ang testing bla sa pagtaya do parehas sa sistema sa pagkandak bla sang bypass operation kay nakabaton sa report ang Candoni PNP nga dira gali sa area sang barangay Kaningay sa Banwa sang Candoni may nagapataya illegal nga nagapataya nga aman wala na sa kalusoksok nga ID nga ni Sati isa ka legal nga agent sang STL sa among lugar. Bangod sinasang pagkandak sang operation digto na tukiban na ibadoan kumpirmado ining babae makaaksyon ang nagapataya gidman niya sang STL bla di way mahimo kay ti illegal ni magsiling ka gani illegal may salabton ka gidya sa lahi. Isang kilala kay Joy Ayop 44 anyos kag residente sa Puro 4 barangay Kaningay sa Banwa sang Candoni. Angkat karon sa Candoni PNP, kumusuno sa ila, kolektor lang ini, nagapataya lang sang STL dira. Sino ang financer sa likod ni Ayop? Sa iban pa nga mga balita mga kaakson, puwerteng ang dinakpanay sang mga naga-engage sa illegal nga panahor kahapon, makon mo in one day alone, diri sa Negros Occidental, 133 ang nadakpan nga mga tahor. Lain-lain ni may ara gampang tong its o kon mga cards may ara nagapataya STL. May ara man mga kakson iban paging sahi isang panahor. Lakip na mga karay krus na lang antog. Kung naganyambal naton tanan nga illegal basta madakpan ka kapulisan amumoy kagid sa sulod prisuhan. Di ka di magsiling nga do simple lang ng illegal nga panahor ang PD 1602. Ay sus kun madotlan ka nita yung tamil maning pensaya para temporaryo makagwa ka sa prisuhan. Ulo plead guilty ka? Mabaka gamay mo lang na mag-plead guilty. Ati plead guilty ka, ulat ako mamanaog warrant arrest mo kay dra laban ka gid sa disgrasya. Sa iban pa nga mga balita, dugay-dugay check naton ang muro sa PNP kay kainas ang aga formal nga ginpadigayon diri mag-aksyon ang isa ka programa para sa distraction bala sang 155 tanan ka mga open mufflers. Atensyon dara sa tanan nga nagamaneho sang motorsiklo.
Inablang perte ka tunog dra ang inyong tambutso. Masagal mo ito, sound system bla. We are not against that because it's part of art, creativity na sang tao nga gusto yun do katahuman kag do pinasahi man ang iyagi naman na yung motorsiklo. Galing kay ti mamba ka nga right mo na para sa imo nga property. You always have to remember that once you're right, yes, you have your own right, but your right ends when the right of others begins. Kung silingon, di pwede nga imo lang yun dyan gusto nga matuman. Ang iban dapat igaan man naton konsiderasyon. Di karon ka ba ng pulis, it's not allowed. Hindi na pwede. Kasi noise pollution, damo pagi sa iban nga lain nga epekto. Vertebrae katunog sila mga kaakson nga daan. Tingil-tingil maglabay. Di siguro ginobra diri ka kapulisan, ginadisiplina niya ng tao, labi na mo ng banwa sa Mursa, alagyan pataklad sa banwa sa Don Salvador. Diri sa Mursa, paglabay mo, dakpon ka sa open muffler mo. Pagtaklad mo sa Don Salvador, may nagahulat man nga highway patrol group. Sa balik na naman gikan sa Bacolod City Government Center, sangguniang panglungsod, ginratify na ang Memorandum of Understanding para sa pagtukod sang 10,000 ka mga housing units sa Bacolod City. Dara sa may banago, nagasingki man nga nagasingking sitwasyon. No problema, blamong, no? Hindi i-block and change ang proseso nga ginatawag. Tapos unahan na wala pagwa sa impormasyon nga pamulitika ko, no? Sino man niya yung pamulitika nga barangay na gani nagsiling nga temporarily sundon ana ang proseso nga ginaayo ka barangay. Kaya ang jurisdiction dira direkta nga ginareklamuhan hindi ang diri sa may local government kundi within the barangay level. Hosto, intindi. Sa mga balita naman nasyonal, nalulupang doon man nga balita mga kaakson bangon niya ginanunso na sang Interagency Task Force. Buhi pa galing IATF. Nidugay naman eh. Wala nakatuwig IATF. Gapon daw lagi improvement tao. Optional ang pagsuksok sang face mask. Pero bati ko do sa last quarter pa sang 2022 and probably it would start October, November, and December. Kagiban pa nga mabalita mga ka-aksyon diri gyapon sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon! John Diaz! Balita na patas! Action Radio Philippines Standard Time las 5:08 na. Mayang hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad ining Action Reports Afternoon Edition. Miyerkules kita nga presentation Setyembre 7, 2022. Subong hapon liwat naman kita magadudong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko nga mga balita nga natipon sa aton man mga Action Unit Reporters. Aton Action Correspondents ang nanganda na nga magdudong sa inyo sa mga balita mga ka-aksyon. Sa kinaanda na ko naman ang inyo adagad sa kanginan. Tub-tub kita alas 6 ang takna. Subong nga gabi, ako naman si Aksyon John Diaz. Aksyon! John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Kamusta ka madala mga ka-aksyon? Kamusta ang inyong sitwasyon? Manami ang panyempo sa dakbano sang Bacolod subong nga hapon. Ang iban nagapaw na hunay. Ara nasa gwa sang ilang nga balay. Ang iban ara dara nagatulochismis na. Olo istorya sinatupad balay. Kay tibasi may bago naman nga mga balita nga masagap. Galing kay Tilong Along ka lang kay Basib lang inyo ginalostoryahan na lagi sa likod nyo kagolpe lang ang mapakdulan. Kumusta man ang ato matag panamanti sa Tantay Uno ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental? Okay lang dra? Okay pa sa alright? Mayo, hosta na? May mga mensahe ka mula nyo ipadala lang sa ito naman yung text hotline 09637570-874 or drama kakson sa ito naman yung live streaming. Padalaan nyo na da, kaya ara na daw unlimited. Ang inyong pagpadala sa mga mensahe, i-share lang. Kag i-follow nga ito yung Facebook page. Search lang www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Pero sininga mga taniyon, hibalo naton kamusta yan ang sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod. Sininga mga taniyon, upod nato naman sa ito yung patrol. Ato naman nga Bravato Patrol sa Aksyon Eden Aboso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Actually din, mayang hapon.
panakon nga mga kakson. Ang energy dapat yun do mga pang higher level gid lang. Kung sa Gcash ko na yun. Ano? Nagbanutan ako Gcash. Oh, lawagan na. PM ko lang Matamaton, to na matamaton. Oo, okay, para tadamo-damo Bumadamo-damo. Sige, Ha? Vermans naman ba? Kay Vermans na. Kung Vermans na, pwede na sila kamat-amat. Pwede na kay kalayo ko to sa December 16. Oo, pwede mo na kanina kadabulan, isa kahulog. Very hamambal sila to gina-usar ko nilang ako na apelyido nga to very aboso. Wow! Mayo tani kung tahom ba ang apelyido mo kasi okay na mayo kay tahom ka mo. Importante sina kung ang apelyido mo tahom, siguraduhol mo nga tahom ka man. Anong buot silingon mo? Nga tahom ang upod mo. Rep, di sa kay Vermans na excited sa daan. Basta Vermans na nga, doga, ano na nasaya, doga, ang iyan na yung bulit do, hindi na naman pungko, kaya doga tindog-tindog, na ginasaya nga, doga excited na sila. Ay, ka-practice, di sa'yo malaya. Oo. September. Ka-practice sa kuno nung, paano yung paghambal kay Marne, kung may kwao na sa? Di kay CSM na, nangambal, tumasi, may 15th month. Wow, ginapangunahan mo, ha? May 13 na, dapat may 14, may 15 pa, ged. Namaguripat, parinig ko niya. Dublihon na lang na, no? Ito hindi mo na kung magulubudlay. Joke lang na yan kay Miss Mona, bro. Di siyempre, kisado. Napang? Rani ako. Joke lang na yan, pero kung matuman, di pa man. Diba? Kung matuman niya, di pa man, basi upod sa basubong ni William Frias. Abi William, kuit-kuita da. Wala mo kita reaction. No, kay nadunlan ko sa akong lawas. Diba siguro na batian niya gid katuguro? Nabatian niya pag posible ni mo na pinagusto. Basi man, basa nga ti amat-amaton to na nabuhin sa sweldo mo kada bulan. Kala, na rolling na lang na sweldo, action dyan. True! Diba? May ka pamangkot, di oh? Ano ni pamangkot yaman? Ano Gcash mo? Tiyo, ang baso yan. 0915. Ang sugpon sila na bahala, no? Pwede man 0922, ikaw na bahala sa pito. Importante, masugpunan. Kung gusto mo, pwede man guro, convert to cash? Pwede pero ting abilidad sang gasunod sa amo ni Sir Nixon. Bungguan niya kami, Sino na? Ang taxi driver. Oo, gaysol sa nga gaysol, oh? Gaysol. Sige sa may dalan, no, sa ina, ginlabyan din namon, kaya liwatang siya dyan, nasunog, di ba la, pero pakaronan tala ng detalye. Pero sige sa may Lolo Pesayna, matamat naman ang traffic. Pero tungod di sa bago nga dalan, diri sa may Upper East, bala sa Mega World Action dyan. Kanami lang kay diri mga private cars, pwede na di sila kalusot pagwa dito sa NGC, hindi na nila kinanlan agi sa Lopez East, to wala nga dira gina kisa ang mabugat nga dalagan sang trapiko. Kag tido na notice action dyan, bago lang ito, wala ilang pila ka oras na nakaligat ng hambal nga gin-recommend sa IATF, ang hindi pagsuksok sang face mask, daw gituman niya dayon niya sang iba naton nga mga action, kaya kadamo, nagasinakay sa tricycad, galinakat, gasakay sa jeep, na wala na naga-face mask. Pwede sila kasuksok? Basi wala na misunderstood nila, ha? Hindi pa tiya subong? Oo, hindi pa to yan. Recommend pa lang to. Tapos, basi pa lang sa third quarter. Para mo, October, November, December, kay last quarter, abis tuig. Yung October, daan niya may maskara pa action dyan. Oo, wala labot siya na may tigkalalag ka pa. Ay, importante na maskara kay sigurado. Yakita mo naman ang mga activities nga gin-prepare sang syudad, ang lokal nga pangalawan sa syudad sa Macolod. Gani man. Balik sinadya giniya ang celebration diri sa aton. Excited na ganing Bacolod noon, subong man ang mga turista. Oo, ang ila daan subong nga theme, you home? Balik you home. Balik you home, yes. Balik you home ako dyan. Certain, no? Balik you home kay para magbalik man ang imo katahom. Ay, kalain. Yes, na kay Mayor ay nga isig po na i-credit sa akon. Tapos
Tapos bayaran. Ang important, kalain. Di ba ang highlight is on the 23rd? Yes, correct. Kasi dyan, nalawag naman to nilang, ara si Code 1, ara man niyang beloved wife ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ti balon na kung basi may mga surprise event sa amo na nga inadlaw. Balaan talama, importante subong amo ni nga inura siya buhi na sa mga estudyante. Ti kalabanan nga lugar subong kundi may mga eskwelahan perti gidyang traffic kay halin diri sa may kalabay kami gina Araneta action dyan ti arada guaan sang ETCS 123 pati diri sa may Lapos dalan Araneta going south sa Tubang NOHS halin dira sa Awing pa NOHS sako na action dyan prino sa aton sini nga mga motorista kay nagatinabo ka mga estudyante kay gahingagaw man pauli. Ang iban kita naton ang from NOHS ni bala nagalakat pa downtown sa Pradahan mismo sa Punta Taytay because iban nga jeep dira kay para makapungko sila tarong kay kung dira na sila mag-standby sa Atubang mismo sang ila eskwelahan hindi na sila kasakay kay grabe nakapuno kay 100% na gani subong ang aton sini nga pampubliko nga jeep or jeep naton action dyan ti kisadaan kabalo ka naman sa mga driver bisan isa na lang nga makapungko pulo at 5 pa kuno mo paano nakaigo na ti dinasukanay bala nga ginatawag ti panumdumon ta ara sa gyapon ang COVID-19 kag ti kadamo naman action dyan sa amo ni oras mga empleyado bago lang malagba sa trabaho kag nagahapit na sa mga stores ni bala diri sa may downtown area kag nagalantaw-lantaw na sa mga pwede nila i-disenyo sa ila nga balay kay may pila na ka mga stores nga naga-display na sang Christmas decors pero ti ligad to nga adlaw reminder sang aton sini nga Department of Trade and Industry nga magbakal ka sang Christmas lights or other decors nga may kuryente abe kuan ka gida be vigilant gid kag tanawon kung may product standard o kung PS mark kag ang imported commodity clearance o kung ICC mark kay amo lang na importante hindi man ako no action dyan nila mapeke kay may code na sa dalom kag kung gaduda kag gid pwede mo na madala ang produkto ang bakal mo dito sa DTI kag ipa-check kung legit na siya kay hambal niya ng mas dako pag ang problema kung wala na sila sang marka kag kung isaksak mo na magtugas ang sunog sa imo balay nakawdalahi kabadra sa mga imo mga kaingod ti mas dako pagid ang gasto kag to follow up na sang mga katapos ang Bureau of Fire Protection i-follow up na nila sa mga stores kay kung may mga makitaan nga nagabaligya nga wala sang PS kag ICC mark ibang pull out ang produkto action dyan kag ang mismo ang store mga tubang sang penalidad. Dari kita lastly sa may area sang New Government Center ti damo na di action dyan nagaulo exercise man kasi nga oras kadamo na sang mga naga-date kadamo na sang naga-picnic dito sa may MGC grounds kag kadamo naman sang naga-bulubaligya diri man sa palibot. Makanay-kanay ang aton sininga kalangitan, although nga do wala sang sunset, pero do wala man sang indication sang pag-ulan-ulan. Observation report, halin sa patrol, Action Eden Aboso, una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Action Report, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Eden Aboso gikan naman sa patrol. Pinakalang nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Radyo. Mga ka-aksyon this time, try naton bi-check ang Mursa PNP. Kabalo kamo kainas ang aga, as far as I know, gin-post man sa page mismo ni Mayor Jerry Rojas sa Banwa sang Mursa. Ining pagparigayon nila sa isa ka programa. Ang namuno, kumula bago lang, nga may 155 ka mga open mufflers kaya ano yung mga tambutso bala mga ka-aksyon pati katingog, pati aso na sina tido may lagi or may ordinance nga local man nga ginapatuman dira sa Banwa sa Mursa nga probably gina-implement mismo sang local police tiyan mo na dira sa may Mursa PNP mga ka-aksyon kaina ang tanan nila nga nakakompiskar ginpalapakan sa pison para magtapan para hindi na magamit man kiti perti managuro kagahod kiti let's try to check be
Ano gina ang ari sa likod sini? Ano ni ang konsepto sa likod sini mga kaaksyon? Kung nga portiga kadamo, amo ko 155. Saan uni nagsugod ng iladring operation? And ano ni mga kaaksyon na ginapatuman dara nga pagsunundan sa banwa naman sang Mursa. Kay tining Mursa alagyan ni halos no sang mga salakyan padulong mga kaaksyon sa may Banosan Don Salvador Benedicto, shortcut sa may syudad sang Bago, and iban pagid nga mga areas mga kaaksyon. So basi, may mga reminders pagid man, no? Ang kapulisan naton, dra sa Mursa, kay they find way to make sure nga hindi dira ay makaabala man sa mga residente o kung sa mga morsahanon. Joining us this afternoon sa ating pagpangalaga is my good friend, Police Captain Mark Joel Reclamado, ang hepe sa Mursa PNP. Sir, good afternoon sa Action John, sa Action Radyo Bacolod. Sir, may hapon, sir. May hapon, sir. Thank you sa tiyempo, no, nga ginhatag mo diri, sir. Sir, tell us something big. Kaginas ang aga, may program dala sa tubang sa munisipyo. Dugin panglapakan, piso ni sir, ining mga open mufflers o kung mga tambutso? Yes, sir. Bali, sir, kaginas ang aga, sir. Gini-present namon sa publiko pod sa ato na mayor. Ang 155, sir, na open muffler nga nagtaladakpan sa Banwa sa Murcia, sir. Okay. Sir, ano ni siya? Confiscated ni siya nga mga open mufflers o kung mga tambutso, sir? Yes, sir. Confiscated, sir. Local ordinances, sir, nga gin-implement namon, sir, sa Banwa sa Murcia, sir. Okay. Para bla, sir, basi may mag-question lang iban. Ano ni siya, Sir How? Ang local ordinance kayo ni, ano ni iyang mga provision, ano ni mga pagsunundan sa ni sir nga agin patuman ni, kaging confiscate ini mga tambutso? Bali, sir, ang aton local nga Banwa, sir, nag-create sila sa local ordinance nga ga-confiscate sa mga open mufflers sa mga motorcycles natin, sir. Amo na, sir, ang ginapatuman namon kag may fine nga ginahatag sila. Amo na, sir. Okay. So ina sir nga local ordinance dugay naman aguro nga gina-implement dala sa Murcia, no? Yes, sir, dugay naman ni sir nga gina-implement nila, sir, sa Murcia, sir. Oo. And then sir, kung ma-confiscate, in what particular case sila pwede madakpan? Checkpoint lang or bisan ko nakit-an na naglabay, pwede sila dakpon ka police? Yes, sir. Amo na, sir, on first, sir, sa checkpoint, sir, kag kung madakpan, sir, sa higadalan, sir, nga aradang ila motor, kagadalagan sila, pwede namon sila i-confiscate, sir, kagatagaan sang ticket, sir, sang aton nga Banwa, sir. Ang violation, sinaamo gina open muffler, gid, sir? Yes, sir, yes, sir. Mga ano na, sir, man? Mga ano ang possible niya nga penalty, mga pila? Mostly, sir, sa 200 to 600, sir, ang fine nila, sir. Okay. Pero, kwaon gid kakason gid ang tambutso. Sir, amo gid ang masakit, sir, kay kuano namon ang confiscate gid namon ang ilang open muffler, sir. Sir, para bla sa publiko maka-insinde sila. Ano nang ginatawag nga open muffler kag anong possible sining epekto nga agi na regulate ni naton? First, sir, ang epekto ni sir sa pumuluyo, sir, isang gahod, sir, nga dulot ni sir sa mga panimalay, sir. So noise pollution na, sir. Okay. Sir. Tapos, sir, ang sir, ang pagkahambal namon kung open muffler, sir, amo na, sir, ang mga gahod bala, sir, nga tambutso. Oo. Yes, sir, nga kung malabay, abi mo kung ano na nga salakyan. Abi mo dagko, amo na, sir, ang gina-consider namon, sir, nga open muffler, sir. Amo na nga gusto nyo man para magusto gani kalinong kung magginual na sila karon, sir, kundi hindi niya karon ng peace and order dira. So it's one way man to maintain nga peace and order within the municipality. Yes, sir. One way man, sir, kaga para ma-implement sir ang mga local ordinance man sa aton Banwa, sir. Oo, and wala labot sina, sir, ini nga implementation ni cover ni tanan basta nakalabay ka da sa Murcia. Once maglusot ka da, hindi ka pwede nga mabaka, hindi ka taga Murcia. Do mo, sir? Yes, sir. Wala gid na lusot, sir. Maski taga Bacolod ka, sir, taga Sipalay, kung naglusot ka da, sir, nga naka-open muffler ka, sir, kag nadakpan ka gid da, sir, wala kami mahimo, sir, i-confiscate gid namon, sir. At least Murcia PNP firm gid sa implementation sini kay ginasunod naton ang local ordinance, no? Mga well lang ni sir, ang 155 saan ulan niging suguran confiscate ang mo sini kagadamo, sir, nga amo lang niblang number, sir? Ang pagkabalo ko, sir, tatlo na kabulan, sir, quarterly, sir, nga ikuha namon, sir, i-present namon, sir. So, kung magsiling ta quarterly, so most probably nagsugod ni June, July, August.
Yes sir, mga amo na sir. So at least sa tatlo lang blaya ka bulan, 155 ka tambutso, ka mahal sa tambutso pag gahod ka ginaya, no? Yes sir, mahal gid na sir. Wala ni pili sir, no? Aga ug to gabi ni nga operation. Yes sir, as long as matakpan ka gid sir ti i-confiscate gid namon sir ah. Oo. Kaya ti damo balaga react sa social media kasi nga open muffler lang gid na, i-dakpon gid, i-confiscate gid. Teno ni sir ang depensa man niya kag pagpatag sang kapulisan sa publiko, sir. Bali sir, amo ni sir ang ginakwanta sir. Kung sa aton nga open muffler, ga modified sang ilang nga muffler, ti abi nila hindi na sir, hindi na kagadulot sang noise pollution. Pero sa iban mga pumuluyo to sir nga side, ti syempre lalo na kapin ba sa aton nga barangay, gakuan gid na sir, gadulot gid lang sa pollution sir, noise pollution amo na sir. So amo na rason ko nga agi na implementar gini nato, no? Yes sir, amo gid na sir, amo na gina-implement namon sir. Gani ka ginara gid si Mayor, sir, no? What was the reaction of Mayor? At least do na ang man nga wala man ginuyangan sa kapulisan ang ordinance nga ginapatuman dira. Yes sir, kag nanangian man si Mayor sir nga damo ta nadakpan sir ah. Oo. Sa bagay, sige manigapon sir, no? In other local ordinances, guro sir, ginapatuman man dira sa may banwasong Murcia. Yes sir. Tanan man nga local ordinances di sir, basta may dakpan kami sir, ginapatuman gid namon sir. Sige. Congratulations sir, no? Kadamo gid 155 yes, sir. ang inyong na confiscate ti kay na ginpalabakan pison after na sir hindi na magamit, di na ginapangdala. Wala na gid sir. Bali sir ang mga scrap na to sir, bali ginatag na namon sir kung sino ang kinanglan da sir. Oo nga, ilan ma-modify na lang nila, no? Basta hindi na wala nila naman na to sir, hindi na gid mapuslan, so guba-guba na gid to sir. Gani. So anong ayo mo man sa tanan nga mga riders dira sir nga taga Murcia, nagalabay sa Murcia, anong inyo sir nga reminder para sa ila? Bali sir, ang aton reminder sir, diri sa banwasang Murcia sir, bawal gid ni sir sang open muffler nga ginatawag sir. So ang mga galabay sir, kung pwede ikuan nila anay ang ilang nga muffler. Kung pwede hindi na sila mag-modify sang ilang nga muffler, hindi na magpatakod sang open muffler. Kag kwanta na lang yung standard ang motor nga ginatawag nga stock muffler. Okay, sige. Sir Reklamado, thank you again sa tempo nga ginatag mo diri sa Action Radio. Good afternoon, sir. Yes, sir. Good afternoon, sir. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Salamat gid kay Pulisya Captain Mark Joel Reklamado, ang hepe sang Murcia PNP. Wala maka-action din tali sa gilbalikan nila nga programa kaina. Bigyan pang lapak to nila ang pison ang mga open muffler so kumatambot so nga puwerte kagahod dira sa may banwas sang Murcia. At least maraming kalinong dira ginapatuman sa gusto sang kapulisan ang ilaman mismo nga responsibilidad. Action Radio Philippine Standard Time na 5:29 na. Nagabalik Action Reports Afternoon Edition pagkatapos gilamang sini. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya, si Isko Sobat. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title. Alright, may hapon sa totalan nga mga ka-aksyon nga nag-monitor, pinagi naman sa itong Facebook Live sa online streaming. Ang iban nga mga mensahe mat-umato na natin basa. Good afternoon dira liwat kay Ma'am Ana Sinoro, may hapon man kay Sir Alex Montesa nga nag-send gid sa iyang live stream nga link nga nag-monitor sa pero tigil si Alex Montesa, nagapadalagid, no? Si Sir Roland Swange, good afternoon sa may Buena Vista Rizal, sa may Banwa man sang Pontevedra, naga-monitor man sa ating pagpangalagad, subong nga hapon, no? May hapon dira si Roland. Si Ma'am Rhea May Ladio, may hapon, Akson John, naga-monitor lang, no? Ara man si Sir Yapwell, may hapon, Akson John, naga-monitor sa kuno live, naga-monitor adlaw-adlaw, pinaagi man sa Transistor Radio, no? Lord, yeah. Thank you so much, Sir Yapwell, sa imo dira nga appreciation, no?
bakol na sang balita subong hapon. Yes, hindi man ang kung may ara kinanglanon, amo nang pwede natin tutukan balakolon gid. Pero kung naman, appreciation like balita sa Murcia, you appreciate basta mga accomplishment kag for the common good of the people, no? That's how we stand or where we stand our own ground, no? Ma'am Ana Sinoro sa Ganghala Carlota sa Pilar Compound sa mga sister ya kuno kag Bradia Halong kuno sa Tiempo, no? Mga reporters ng ARB mayong hapon, more power, take care of everyone. Hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Kada bulan, gid. Bilog na lang para bongga. Grabe naman si Sir Alex Montesa. Taga Kalumpang, Kawayan, gali, no? Si Sir Yapwell. Si Ma'am MJS Candido Hildor. Good afternoon, Ma'am. Kamusta ikaw, dara? Ang lain pa da Sir John magtirilingob ang tikralag Christmas party kag birthday ni Hada kag ihado mo isa pa na. Amo na pala ligban tag kanay birthday mo ko ganit mo na ligban ta na pero sige lang as long as we are living it's okay, no? Hambal Ma'am Ana Sinoro, good afternoon kuno kay Eden, no? Si Ma'am Georgia Gargasirani is also monitoring mayong hapon halong Bacolod. Ara man si Sir Ray Flores Barrioga nga naga-monitor dira sa may barangay Estefania. Si Ma'am Diding Alojamiento, Ma'am Diding, good afternoon dira sa imo. Halong man ang Negrosanon sa Gutierrez. Si ano ang style nga ginaisla ng muffler sang motor? Pagahod-gahod lang na sila sa dalan. Disdorbo sa Gakatulog. Isa pa na, ma'am. Di ka rin kiti may aragid yung arts nila. Kung ginatama nila fashion sa ilang salakyan or arts. Tama tama ko ginikina. The right man na nila nga mag-develop dara. Or ganin panawag may term namong, no? I-modify. Galing kay titindiyo naton nga we have our own local ordinances that we need to implement. So this one is an example, a classic example of. So we do hope nga ma-implementa na sa gusto sang Murcia PNP, no? Si Ma'am Homa Lumina nag-monitor man subong hapon sa motor nyo da super ang muffler kag aso. Amo no reminder ya si Ma'am Eda Ramos, good afternoon. Stop sa Baligyan. Si Robbie John Viatingo, mali una nila stop sa Baligyan ko, no? Kay kalabanan nyo da nga balhaba nga nagataklad kan landog, gina-convert sa tricycle nga may muffler nga dako pa sa Simborio kabi. Ang bali Ma'am Ana Sinoro, keep safe ko, no? Gapamati isa sa live kag nagalantaw gid sino Ana Sinoro. Pasensya mo kamo I cannot open my mouth well. Kaya may nagpilas ko di sa sa ngakon nga bibig. Dirigid sa tubang damping. Wala akong tatamal mong halin sa aga, hapon, kis aming gabi, pang schedule, Mondays to Sundays. Amo ginatarabaho, ito medyo guro. Pero anyway, we can manage, and it's part of our job. So dapat hara na kamada, standby na kamagyapon mga ka-action. Okay? So standby! Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Koneksyon man na mahigko nga kolon. Di, nagsiling pa sa gani nga niya, basi hindi magutong malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaluyan si Marga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, Guru Sir, madamo kayo salamat sa inyong aduan ng mga muna, kag Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sa Standard Time, las 5:40. Aksyon John Diaz, balita na tatas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Aksyon hen, malawag kita anay. Kaya may obligasyon kita dirigari. Bago ko lang nakita. Or nalipatan lang gid. Anyways, standby sa tatalan nga matag pala mati. Oy, basi ikaw na masunod naton nga tagdaog. Diri sa aton dakop kada og Caroleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. Standby dira. Imo nga kupon, kapyuti nga daan para hindi madula. Basig imo lugalan manawagan kag buwas temprano pa. Pagbukas ng opisina, diretso ka diri sa Aksyon Radio para makuha mo imo naman nga papremyo. Ari na ang aton nga tagdaog. Dakop ka, daog ka. Roleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Alright. Our winner for today. Diri sa itong dakop kada og Caroleta promo. First winner ni naton sining adlaw. Tingala guro ibang lang kay na wala kalawagaw. Ari nga aton yung first winner mga kaaksyon. Taga Barangay Tangob o taga diri sa Bacolod City. Ang address Purok 8, Barangay Tangob, Bacolod City. Congratulations kay Mr. Jonas Antolo. Liwat. Congratulations dira kay Mr. Jonas Antolo sang Purok 8, Barangay Tangob, Bacolod City. Kung aton nga winner para sa nga oras sa tundakop kada og Caroleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. Pwede nimo ma-claim ang imong nga papremyo tubtubwas las 12 ang tak na sang utok kadto day. Kag magpatiyog sang ruleta, base ikaw na ang masunod nga tagdaog. Bugas bala, appliances o cellphone. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Congratulations sa itong winner! Subong hapon si Mr. Jonas Antolo sa Purok 8, Barangay Tangob, Bacolod City. This time mga ka-aksyon, i-check naman natin ang report. Report naman ni Aksyon Dale Salazar. Hindi ka naman sa Bacolod City Government Center. Baro natin ni detalye sining balita. Okay, dugay-dugay. Balik natin plus tarbla. Ang nagluntad ng enkwentro dito naman sa may surad sang Giulungan. Ay naglamang sang agda kay do patay gito. Ang isa diri mga ka-aksyon ka rebelde. Check natin na dugay-dugay. No? Sige mga ka-aksyon. While waiting, good afternoon kay Ma'am Ana Sinoro nga naga-monitor gid live. Si Ma'am Geraldine Haudines, Araman. Si Sir Nuidi Rosepse, no? Nagapamati sila kung sa may Firm Bill Subdivision. Hindi na pwede. Sir Alex Montesa. Wala talaga mo sina, no? Sir Ma'am Ray and May, good afternoon man dala sa imo. Kamusta lang tada, no? Sige, check nato na report gikan sa Bacolod City Government Center. Sang gunang panglungsod gin-ratify na ang Memorandum of Understanding para sa pagtukod sang 10,000 ka mga housing units sa sudad sang Bacolod. Aksyon Radio City Hall Report. Ang detalye sinipod natin si Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, mayong hapon. Action dyan, subong regular session sa NSP Meples hapon, ilas nikin ratify sang konseho ang Memorandum of Understanding o MOU sa pagtukod ni sang 10,000 housing units para ini sa mga informal settlers kaupod man ang LGU sa Bacolod Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD. Unanimous action dyan ang pag-approve sang City Council sang resolution nga nag-ratify sang sining Memorandum of Understanding. Kung madumduman, nagligad nga Sabado ganpermahan ang MOU ni Housing Secretary Jose Rizalino Acuzar kag Mayor Alfredo Velardo Benitez para mag-establish sang home village nga napaabot mag-umpisa sa Oktubre 2022. No? So ini siya ang home village na pagkatukuron sa may relocation site ng syudad sa area sa Barangay Vista Alegre, Lakipman, sa Barangay Banago, kang iban pagid nga ginatarget nga lugar diri sa may syudad.
Ginpahayag diri ni Bacolod Councilor Al Victor Espino ang chairman sang Committee on Laws and Ordinances nga mangin matapos gin-verify action dyan na tiamon siya ang isa sa mga proseso para matigayon kag maduso ang pagpatuman sining housing program nga isa sa mga priority programs sang Benitez administration. Aring tingog ni Bacolod Councilor Al Victor Espino. Respondents number 11-22-0354-A is a memorandum of understanding entered into between the City of Bacolod and Department of Human Settlements and Urban Development, currently known as DSUD, represented by its secretary, Jose Rizalino L. Acuzar, regarding housing projects for the benefit of informal settler families in Bacolod City. We already gave the Mayor the authority to sign, Mr. Chair. This is for ratification. May I move for the passage of a resolution ratifying the same. So, Mr. Chair. Questions? Hearing none. Diyan portion din lamang sang natabo nga regular session sang Bacolod SP subong nga hapon. Ang nga balita niya dalawang sinyo sang Phantom Plus Gold Map action na dako ang sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar. Antes naton balikan ang ato naman nga patrol sa mga natipon nila nga balita. Ali maka-aksyon ang dugang nga detalye sa nagluntad nga enkwentro sa Action BBB na pasta naman naton. Pero sa mga late tuners dra maka-aksyon, kabalo naman kita nga kay alas 7:30 ang takna sang aga nagluntad ang isa ka enkwentro sa area sang sitio Manilod o kon Manlibod, Barangay Trinidad sa may syudad sang Gihulngan sa probinsya sang Negros Oriental. Involvado sining enkwentro kung ini nagluntad sa tunga sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army nga nabasig dira naman sa may Barangay Libas sa Banwao sang Isabela. Nakaengkwentro nila ang hindi magdubo sa 8 tanan ka mga rebelde nga ginapatihan miyembro sang Central Negros 1 sang CPP-NPA. Na-interview man naton kay na makakson si Brigadier General Inocencio Pasoporte kag suno sa iya kining grupo o nga nagkengkwentro kay na sang mga militar mo mani ang mga tropa ora mga rebelde nga nagkengkwentro sang Philippine Army sa tung Agosto 16 kag 17 dra mismo sa may sitio Cambayran, Barangay Trinidad sa syudad man sang Gihulngan. Dina-recover maka-aksyon sa encounter site. Ini naman ang isa ka kalibre 45 pistola, isa diri ka granada, kag may mga subversive documents. Ining napatay ang ginkilala lamang kay alias Jordan sang Central Negros 1 na miyembro sang KRNCBS. Ang siling ka KRNCBS, amo na yung terminolohiya nga ginagamit nila sa koalisyon sang Kilosang Riyon, Negros, Cebu, Bohol, kag Siquijor. Kung siningon na mo nga koalisyon ang isa dira within the particular geographical locations kung sa indri na lakip ining grupo nga dra nag-ooperate sa may syudad naman sang Gihulngan. Lalabot sina may duha ka mga magazine pa sa kalibre 45 pistola nga may unod sang 12 tanan ka mga wala naglupok nga bala ang nagkompiskar dito naman sa encounter site. Kag 34 tanan ka mga wala naglupok nga bala sa kalibre 38 revolver, may binocular pagid kag iban nga mga dokumento. Ang dugang nga detalye sa ni gina-check pa naton gikan naman sa Philippine Army. Aksyon Yes! Balita na tatas! Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:49 na. Available na si Action Eden. Check na lang, balikan na lang ang detalye sa mga balita ng tipo ni Action Eden Aboso. Antes pa man kita mag-commercial break, mga ka-Action. Basta yan, ano mga balita dari nga natipon sa ato naman nga patulwan, ang Bravado Patrol. Yari na sa piyakalinya si Action Eden Aboso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Eden, please come in. Action dyan, naglambot sa 200,000 pesos nga balor sang kalitan ng gintugas ang sunog nga nagluntad las 11:26 kainas ng aga sa may corner Galo Lopesina Street, Barangay 23, Syudad sang Bacolod.
Sa pagpangusisa sa Bureau of Fire Protection, partially damaged ang RG Karam Motor Sales nga ginapanag-iyahan ni Razi Gabriel Karam. Dugang pa first alarm ang status ng sunog kag alas 11:42 sang gindeklarar nga fire out. Wala man sang may nasamaran sa natabo nga sunog kag padayon pa man ang investigasyon sa BFP kung nanugid man ang gintunaan sang kalayo. Balita ni sa patrol ang ka-action nyo, Action Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Action Report at Initiative. Salamat gid sa report ni Action Ida Naboso gikan naman sa patrol. Mga kababainan, kalalakinan, kagkatunga-tungaan sa pagpaulis yung tag sa kamapuloyan, inigid ba kalipatan nga dapat tinduan ang kalawasan magparibin, magilamos o kung mas Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman ubraw ng dason. Ubraw ng dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, get ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya lang sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-titipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda. Tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio,
maskin gubaon na nakabati ko. Ihanap na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Mga dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudla yan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga sa nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey. Aksyon! John Diaz! Balita na tatas! Yari na ang pinaka-epektibo kag pinakabago nga herbal food supplement capsule, ang Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Hoy Pang, to palala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, big ka sure.
Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Action Radio Philippine Standard Time lasais na sang gabi. Saktuhan gid ba? Naka-action pasensya gid sa ibang maminsay nga wala naton basahan. May hapon dira kay Ma'am April Rona Gregorio Membrano. Watching ko na from Barangay Handumanan, Bacolod City. Sa tanan nga taga Barangay Handumanan, labi na sa mga Tricycle Drivers Association. Maayong hapon dira sa inyo nga tanan. Sige, salamat gid mga ka-aksyon sa inyo man nga pagpakigupo diri sa atong nga pagpangalagad. Diri mga ka-aksyon sa Action Reports Afternoon Edition. Sa nasiling na Miyerkules kita nga presentation, Setyembre 7, 2022. Madamo gid nga salamat sa aton man nga Patrol 1 Brabado Patrol, Production Eden Aboso, po dira kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Di naman sa News Center, po naton si Aksyon An Defensor Lisay. Sa Studio A Master Control, sa aton man nga technical side, po naton si Aksyon Henry Espolgar, kag Aksyon JM Baikin. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar and Aksyon An Defensor Lisay. Nagkaroon sa Aksyon Firing Line, basta Miyerkules, upod ninyo si Aksyon Art Tayhupon. Sa kinahanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan na Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi niyang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Uy, 6 p.m. na.